Nagpasalamat si Davao City Mayor Baste Duterte sa mga tao nga padayon nga nagasuporta sa ila pamilya. Ilabi na sa ila amay nga siya na Presidente Rodrigo Duterte nga yara sumong sa International Criminal Court Detention Center sa Netherlands bangod sa ginapakatubang sila nga crimes against humanity nga kaso. Sunod sa alkalde ilaman na ibaluan nga nasubuan gid ang ila supporters bangod sa pagkapreso sa nay presidente. Ginpakigbahin niya kinahanglan anay nga agwantahon sa mga Pilipino ang natabo sa ila amay rason nga naghatag ginisang tip sa publiko sa kung ano nga klase sang kandidato ang dapat suportahan sa mga Pilipino. Sunod kay Duterte, kinahanglan nga magpili sa isa ka lider ang pumuluyo nga may kaangay nga abilidad sa ilang amay. Madumduman nga nagdeklarar si Vice President Sara Duterte nga utod ni Davao City Mayor Baste nga magapadalagan siya sa pagka-presidente sa 2028 elections. Unang-una sa lahat, maraming salamat. Pangalawa, you really believe in my father, nasasaktan din kayo, but kailangan yung tumiis lang kasi nasa sitwasyon tayo ngayon na di natin naiwasan. Or if you have learned anything or may gusto kayong nakita na gusto nyo ipatuloy, then you can manifest this through votes. Piliin nyo yung tao kung saan nyo nakikita yung nakita nyo sa tatay ko.